Bukas sa mga vaccination sites sa Iloilo City para sa mga walk-in ang gindag sa subong adlaw. Temprano pa nagpila na ang taga Leganes Iloilo nga si Catherine Rose agud magpabakuna sa SM City Iloilo vaccination site kinasang aga. Matapos may baluan nga gimbuksan sang Iloilo City government ang vaccination para sa walk-in, wala siya nagpangduha-duha. Bisan madamo ang tawo sa lugar, gindayaw sini ang organisado nga vaccine rollout. Okay, gid siya kay katawhay gid sang proseso bala kag kadasig, although damo sang sang nagapila na. Kay pagsulod ko do ang first row sang cinema puno na. Oo. So kadasig lang gid man siya kag very satisfied ko sa lihok sang city government. Kay pati bala kami diri sa province na tagaan gid iya sang opportunity nga magpa-vaccine dira sa city. Para sa iya, hindi importante kung ano ang brand sang bakuna nga batunon. Sa panahon subong nga nagalaptang Delta variant, dapat hindi mangin choosy. Very important din kaysa subong, hindi na kita mag-choosy or magpili kung anong vaccine ang hulaton ta. Ang available na lang gid kay ang COVID, especially nga may Delta variant na hindi man sila choosy kung sinong maduktan. So dapat importante gid may protection kita sa aton lawas kag para man sa aton nga pamilya. Tuman ang kalipay sini nga natagan siya sang kahigayonan nga makabaton sang first dose sang COVID-19 vaccine bisan hindi residente sang syudad. Dako ang iya pagpasalamat sa alkalde sa sini nga lihok. Ang mapasalamat gid ko kay Mayor Cherry Treñas kag sa mga organizers sang Iloilo City Vaccination Team, especially dira sa SM City kay katawhay gid siya kakadasig sang proseso considering kadamo sang tawo nga nagapila pero tungod kay damo bala sang naga-assist so do hindi na siya magsalasala mga tawo kag very organized gid. Huwebes ang gintala nga vaccination day para sa mga walk-in, may pre-registration man o kung wala, taga-syudad man o kung probinsya sang Iloilo, Guimaras, kag Antique. Ginkalipay ni Mayor Jerry Treñas nga mahatagan sang kahigayonan nga makapabakuna ang mga residente gikan sa kaingod nga mga probinsya. Samtang sa listahan nga nabaton sang Iloilo City Government alauna sining hapon, may 2,661 ka mga residente gikan sa syudad sang Iloilo kag 2,443 naman gikan sa iban nga probinsya ang nabakunahan sa 5 ka mga vaccination sites sa Iloilo City. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Porsyon sang siyam ka mga barangay sa syudad sang Iloilo ang ginpaidalom sa surgical lockdown. Ginpaidalom sa surgical lockdown ang porsyon sang siyam ka mga barangay sa syudad sang Iloilo. Ini ang nag-epekto sang Agosto 25 alas 6 sa aga kag magalawig tubtob Agosto 28 alas 5:59 sa aga. Ini nga mga barangay ang naka-record sang Delta variant sa nakaligad nga 7 ka adlaw. Kabahin sang pagsulundan sa mga barangay nga ini amo ang istrikto nga pagpatuman sang curfew halin alas 8 sa gabi tubtob alas 4 sa kaagahon kag paglimita sa mga residente sa pagwa sa ilatag sa kapulian. Ginadilian man ang pagbaligya kag pagbakal sang makahulubog nga ilimnon. Isang barangay Magsaysay sa La Paz sa nakapaidalom sa surgical lockdown. Nakuha na sa lugar ang nagpositibo sa Delta variant kag gindala na sa quarantine facility sang syudad. Gina-quarantine gid namon para mapasiguro ang ma-spread kag ginahulat namon ang ilang swab kag galibot gid ang akon ang BHERS nga BSPO, ang DSW, BNS kag ginahatagan namon man sila sa foodpack. Bangod sang Delta variant case sa barangay, ginabisuhan ni punong barangay Gina Barrientos ang mga pumuluyo sa ilang lugar. Ginapalinton gid namon sa mga pamuluyo nga hindi naligid anay ka guwa samtang nagadugang ang kaso sa amon nga barangay. Kag nga ginasure man nga sa dira nga portion nga may nagabantay man nga tanod subong man ang ginaupdan man sang pulis. Magluwa sa Magsaysay, naka-surgical lockdown man ang Hireo sa La Paz, Kubay kag Tagbak sa Haro, North Fundidor kag Katilingban sa Molo, Kalahunan, Guzman kag Navais sa Mandurriao. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. 22 anyos nga Ilonggo artist naghimos ang portrait ni Mayor Jerry Treñas. Aton siya nga kilalahon sa sininga report.
Ini ang portrait ni Mayor Jerry Treñas nga ginhimo sang 22 anyos nga si Reuniel Serna sang Barangay South Fundidor Molo. Gamit ang charcoal kag graphite pencil sa vellum paper, nangin matahom ang resulta sang sini nga obra maestra. Paagi sa sini nga portrait, napabutsyag ni Reuniel ang iya pagdayaw kag pagpasalamat sa alkalde sa tanan sini nga sakripisyo para sa syudad sang Iloilo. Bali, nag-imo ako ma'am sang portrait ni Mayor, ma'am, because na-appreciate ko kay ma'am ang kabudlay kag sakripisyo ni sang mapinalanggaon tanga Mayor, ma'am, kag bilang isa ka tatay sang 400,000 nga Ilonggos is very challenging ma'am para sa iya. Kag mag-imo sang maayo nga desisyon para lang ma-protektahan kita ma'am sa halit nga COVID-19 ma'am. Nagpadulong sa Iloilo City Hall si Reuniel, a good personal kuntani nga ihatag sa alkalde ang iya ginhimo nga portrait. Apang wala ini nakasulod bangod sa striktong health protocol sang talatapan kag hindi pa ini fully vaccinated. Sa baylo, iya na lang ginbilin sa security guard ang portrait kag ginpalihog nga ihatag sa alkalde. Bisan wala sini na atubang sang personal si Mayor Treñas, lubos gihapon ang iya pasalamat sa alkalde. Iya pa ini ginlaragway bilang isa ka maalam kag mapinalanggaon nga amay sang syudad. Ang ma-describe ko lang ma'am kay Mayor Jerry Treñas ma'am is brilliant ma'am. Kay tungod ang ano man ang kabudlay sang sitwasyon sa buong bala ma'am sa syudad sang Iloilo, aragid si Mayor ma'am kagatag sang maayo nga ideya, desisyon kag sakripisyo para sa aton tanan. Kag ragi ko kay Mayor ma'am kay ginahimo iya tanan para sa aton mga kayuhan sa mga Ilonggos mo. 11 ka mag-ulutod sanday Reuniel kag siya ang kamanghuran. Kalabanan sa iya mga magulang ang may kaugalingon nga pangabuhi. Gani ini na lang aktibo nga nagabulig sa iya ginikanan paagi sa iya makuha nga komisyon sa pag-obra sang portrait kag wall painting. Nagatrabaho bilang tricycle driver ang amay ni Reuniel kag nagatrabaho naman sa barangay ang Iloy Sini. Gani lubos na lang ang kalipay sini sang makit-an sa Facebook page sang alkalde ngayon ginpasalamatan sa regalo nga portrait. Sa post ginpabutsyag man sang alkalde nga isa si Reuniel sa linibo ka mga Ilonggo nga iya inspirasyon sa padayon nga pagpakigbato kag pagserbisyo para sa kaayuhan sa syudad sang Iloilo. Divine Singh para sa Level Up Patrol.